LEO nagpatawag sang consultative meeting sa kapin 700 ka vendors sa Iloilo Terminal Market. Nagpatawag sang consultative meeting ang Local Economic Enterprise Office o LEEO sa kapin 700 ka mga vendors sang Iloilo Terminal Market. Katuyuan sang sinapol, maistoryahan ang mga updates sang ginatukod nga temporary stalls kadukoon sini kag ang location. Natalakay man ang pag-upisa sang market demolition sa Hunyo 1. Suno kay LEEO Head Maricel Mabacquiao na sugura na ang modifications para sa temporary stalls depende sa mga kinahanglanon sang isa ka vendor. Bangod nagkalain-lain ang produkto nga ila ginabaligya. Ang mga temporary stalls ang nahamtang sagwa lang sang Iloilo Terminal Market para hindi na maglayo pa ang sailuhan sa mga vendors. Ginpasiguro sang LEEO nga mabakod ang disenyo sang temporary stalls para maging organisado ang pagplastar sa mga vendors sa tion nga sila ang makasaylo. Kayo ng merkado, wala gasto ang syudad. This is not a private decision. Ito. This is not a private decision. Ang private decision is that ang private makuha sang lugar, sila ma-manage, sila malukot. Pero hindi. This is a PPP. What is a PPP is a public-private partnership sang privado kag sang gobyerno sa isa ka proyekto na makabenepisyo ang pamumuyo nga wala gasto ang isa ka benepisyaryo. Ang pagkaayos ng duwa ka dalagong ang merkado ang maghahatag sa oportunidad para mapasanyog ang negosyo kang mahalaga sa kauswagan sa ibang pang distritos sang syudad. Ini ang rason kung nga nagpahayag sang suporta ang Market Vendors Association para sa redevelopment sang Iloilo Terminal kag Central Market. Kevin Pati Kasipe para sa Level Up Patrol.